Ginapangita kag ginabantayan sa mga law enforcement agency kag sang Department of Justice ug DOJ ang mga online network nga ginasuspetsahan nga naga-target kag nagapang-recruit sa mga kabataan nga Pilipino agud nga mag-entra sa violent extremism. Suno kay Justice Secretary Frederick Vida, ginausisa sa mga otoridad ang impormasyon nga may mga recruiter nga aktibo nga nagapalapit sa mga menor de edad nga masami nagahampang sang violente nga mga online games. Pahayag ni Secretary Vida, kung makit-an sa mga recruiter nga may mga palatandaan nga interesado ang isa ka bata sa violent games, mahimo ini nga mangin target sang recruitment. Suno sa Tiglicom, gina-recruit sa ang mga kabataan paagi sa pila ka group chat kag padayon nga gina-track sa mga otoridad ang mga impormasyon nga may kaangtanan dira. Our law enforcement agencies are pursuing now and agents, no? We have now teams looking at possibilities. Alam niyo yung we're confirming information na mentor. Alam niyo yung mine-mentor yung mga bata na may nag-e-engage sa kanila. Tinetext sila tapos parang meron silang kinoconsult na okay ba itong ginawa ko? Ano ba itong gagawin ko? So we're pursuing those aspects, no? But the details, I can only give you generalities kasi ongoing yung actions ng law enforcement agencies natin. Tandaan nga kasunod sang shooting incident sa isa ka eskwelahan sa Tacloban sa Hunyo, nagpahayag na ang Department of Justice nga mahimo nga nagatudlo ini sa mas masangkad nga trend o kun pattern sang extremism. Ginsiling anay sang DOJ spokesperson nga si Attorney Paulo Martinez nga isa sa mga posibilidad nga ginalantaw sa mga investigador amo nga kun may kaangtanan ng insidente sa ginatawag nga nihilistic violent extremism o kon NVE. Sunod sa Federal Bureau of Investigation o kon FBI, ang NVE nagatumod sa mga factor o kon mga rason nga mahimo magtulod sa pila ka individual sa paghimo sang krimen. Lakip na ang handom nga maglapta sang kagamo kag magdala sang kalaglagan sa sosyudad. Sunod sa FBI, ang amo sini nga extremist masami nagalin sa decentralized online networks kag mga subculture nga nagapadako o kon nagadayaw sa kasingki, mass killings kag self-harm ukon ang paghalit mismo sa kaugalingon. Ginsiling ni Secretary Vida nga isa ini sa mga isyu nga iya pagaistoryahan kaupod sa Anti-Terrorism Council. Ito yung alam nyo yung ine-engage yung bata. Pag nakita kasi na yung may flags na gano'n yung bata, nagbababad sa ganong violent games, may mga nagta-target sa kanila and nire-recruit sila on certain group chats. Tapos yun na nagsisimula. So, pero heavy na ang mga law enforcement agencies natin on this. We're pursuing all these leads, no? Tapos ang pakiusap ko pala, this is an appeal to the parents and to those really exercising parental authority. Please exercise it with the earnest, no? Tutukan natin kung anong ginagawa ng mga bata natin. Si Secretary Frederick Vida kaangot ina sa posible involvement sa nihilistic violent extremism o kun NVE.